Magabatun man sa mga papremyo subong aga ang winner sa first weekly draw sang Swerte sa Palengke 2026 promo sang Bombo Radio kag Star FM. Panginbulahan gid sa masunod naton nga mga weekly winners halin diri sa Iloilo. Ang tatlo nga magabaton sang consolation prize nga tag 1,000 ka pesos amo sanday. Ronela Arquio, 50 anyos, sang Halandonia State, Lapuz, Iloilo City, nagamit sang proof of purchase nga San Miguel Pale Pilsen. Rona Cordova, 55 anyos, sang Zone 5, San Antonio, San Miguel, Iloilo, nagamit sang proof of purchase nga San Miguel Pale Pilsen. Kag Mary Ann Haranilia, 48 anyos, sang DB Ledesma Street, Haro, Iloilo City, nagamit sang proof of purchase nga San Miguel Pale Pilsen. Ang third prize winner naton amo si Alma Gabanto, 58 anyos, sang De Leon Street, Mandurriao, Iloilo City, nagamit sang proof of purchase nga San Miguel Pale Pilsen. Daog sang 3,000 pesos. Second prize winner si Reynold Sapria, 53 anyos, sang Barangay Kabatuan, Iloilo. Ang proof of purchase, San Miguel Pale Pilsen. Daog, sang 4,000 pesos. Kag, ang first prize winner, amo si Richard Santiago, 40 anyos, sang Barangay North, Baluarte, Molo, Iloilo City, nagamit sang proof of purchase nga San Miguel Pale Pilsen. Daog, sang 5,000 pesos. Sa weekly draw winners nga aton ginpanglawag ka Bombo, palihog magkadto diri sa estasyon sang Bombo Radio Iloilo, diri sa Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City proper, alas 9 subong nga aga. Sa liwat ka Bombo, winners ini sa una nga semana pa lamang sa aton nga weekly draw sa Swerte sa Palengke 2026 promo. Subong man nga adlaw, suguran naton ang paglawag sang winners sa special draw. Kung sa riyan, may isa nga magadaog sang special prize nga brand new limited edition Bombo Radio Philippines 60th anniversary AM/FM radio set nga wala nakalansang sa isa lang ka estasyon. May LED light, rechargeable kag mahapos bitbi mo o kun bitbiton. Bangod portable, magluwas sa radio may dugang pa nga 500 pesos nga cash ang mabaton sang winner. Kabombo! Kabilugan nga 9 million pesos ang total prizes nationwide ang ipanagtag sa bilog nga duration sang pinakadako nga promo sang Bombo Radio Philippines. Gani magpasakop na tipo na ikaw sang imong entries basi ikaw naman ang may chance nga magdaog sa Swerte sa Palengke 2026 sang Bombo Radio kag Star FM.